Mga kasoldado nga nagklamatay sa engkwentro. DND Officer in Charge Faustino ginbisita ang anong kumasoldado nga pilason sa engkwentro sa Himamaylan. Sa balita nasyonal, 990 kilos ang shabu na kumpiskar sa Babas Operations dito sa Tondo, Manila. Hashtag Free Leila Now nagtrending sa Twitter kasunod sa tuyo nga pag-hostage sang tatlo kumapreso sa Anay Senadora. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Oktubre 10, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Ang bali. Maayong aga mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action tag, good morning gid sa inyo tanan. Yes, maayong aga gid sa inyo mga ka-aksyon. Kag sa ating nga monitor dira sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kag maayong aga dira sa aton nga mga aga pa nagabulugtaw bala, nagapanindahan, nagapangape. Sa mga kapihan dira, good morning gid sa inyo, no? Sa mga tindahan, maayong aga dira sa mga merkado naton. Sa mga munog karne da, munog utan, anong pag gani, munog mga kuan lang, mga sapin-sapin lang, ano ganun, mga sapin-sapin na. Mga gabligya, mga ibos, butong, suman. Good Maayong aga morning sa na inyo. sa inyo. Kung sa mga nagapaninda, good morning. Sa mga tanan nga nagapaninda sa mga tindahan, nagalaga mo na mga tindahan, sa kapihan niya, mga pikada. Panindahan sa hardware. Hindi, sa kami kuan. Tindahan ka sa tindahan gina ya. Sa kapihan nga pikaya. Yes. Kung sa din pagigyan ng ibang kalatuan. Kung kung sa lubit, mananggot. Ay na! Oy, mananggutay. Sige good morning na dira. Oy, sa mga Energy Fans Club, good morning gid sa inyo tanan, no? Yes, good morning. Aga pa rin sila, pero may kabulugtaw ka nagatamyawan na ibla sa GC. Gani. Do ka, na ginala, routine na ginala ka, boy. Do ka family na gidala sa nga muna. Basta hindi naman trans ang mga kuan mga may mga bagangan do. Wala, isang bagangan. So nagada ba ko sing mo dati bagring lang. So Mud lagi sa kong bagangan pagid kay kabasko gali. Oo, mas basko. Musudan bagangan. Tingil. Kay sulit-sulit. Sige, good morning dira kay Roslyn Labrador Rizala. Greet nila si mama niya Anita Labrador, si papa niya Wilfredo Rizala, kag tita Nelly Garzola. Tito Edwel Garzola, Nanay Estring Rizala, Manong Gerald Rizala, Manong kadamo sa parinte ni Roslyn naman. Ba, no? Si Manong niya Alvin de la Cruz, Nayawan, Kawayan. Good morning sa inyo. Andy, akon Adi Hiresa, greet niya lang si Mercy Hiresa sa Tabao Proper, Valladolid. Kakadto-to sa naligad to sa atong daw kasal. Daw kasal? No, kasal gid ya ni kuan blan ni kuma ihada ko Jean Buerom kag Arlene Buerom. Nami to sa lugar kanto anamon. Asa daw sa Tabao? Ano ngalan? Good Lives. Lokaan siya ng for wedding gid siya or Hindi sa kuan na resort actually. Oo, pero do ka exclusive la. Ay, Hindi magoro exclusive daw no. Pero do ka kuan nami. Ato nagsaot ka sa Let's Get Loud. Yes, kita. Gumawa mo ka na. Paano? Gumawa mo ka na. Di ako naman palak-palak gid ya kay ano Kaya ko rin gumawa mo kapag ito. Ano? Gumawa mo ka na. ano to performance. Nakibot kami pasaot gali ya. Ang entrance gali masaot ay na no ni siling kumanta niling ko ma-recite lang kuya. Ana Sinoro, morning kag Andreo Huelar. Ote sige, standby tanay sa aton nga mga balita lokal. Action Radio Philippines Standard Time.
Numero 1. Sa detalya na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, nagakanusbo naman ang bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa pagkapatay sang duha ka mga soldado nga napatay kadungan sang inkwentro nga naglundad sa barangay Carabalan sa siyudad sa Himaylan sa tong Sabado, Oktubre 8. Sa ginpagawa ka statement ni Governor Bong Lacson, ginpahig sini nga iya ginapalambot niya pagpagigunong sa pamilya sang duha ka mga nagkalamatay sa dinudulaan sang mahal sa kabuhi sa tuyo nga mapabilin ang katawhay sa probinsya kag mapangapinan ang seguridad sa mga tao sa siyudad sa Himaylan kag Negros Occidental. Suno pa sa statement, ang ginhimo sang duha ka soldado sa probinsya kag sa mga tao ang isa ini ka mataas nga sahay isang kaisog, sakripisyo kag patriotism nga dapat kilalahon kag indi pagkalimtan. Samtang nagpanawagan man sang pangamuyo ang gobernador sa madasig nga recovery sang anom ka iban pa nga mga soldado nga nagkalapilasan. Personal nga ginbisita ni Department of National Defense Officer in Charge Jose Faustino Jr. ang anom ka mga militar nga pilason sa enkwentro sa siyudad sang Himamaylan. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, Commanding Officer sang 303rd Infantry Brigade, kahapon sang hapon nagpadulong sila kaupod si Faustino sa isa ka pribadong hospital diri sa Bacolod sa diin na ginabulong ang mga militar agud kamustahon ang ilang kondisyon. Kaupod man sa pagbisita si Philippine Army 3rd Infantry Division Commander Army Major General Benedict Arevalo. Dugang pa ni Pasaporte, nagpatigayon man sang pagsinapol ang pamunuan sang Army kay Faustino. Estable naman ganoon ang kondisyon sang anom ka mga katapo sang militar nga nasamaran sa nagapadayon nga enkwentro sa barangay Carabalan sa siyudad sa Himaylan. Suno kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, ginbisitahan sa matagas ng opisyal sang militar ang anom ka mga pilason sa ospital. Maayo na ang kaimtangan sang sining mga katapos sa militar nga naka-confine, bangod nga nakaangkon lamang sila sang minor injuries. Samtang padayon naman nga nagapag-iangot ang Philippine Army sa mga himata sa mga napatay nga katapos sa militar gud mahimos ang ilang mga bangkay. Sa karon liwat nagapangabay si Pasaporte kay hindi lang paghingadlan ang mga pilason samtang nagapadayon pa ang inkwentro. Nagapadayon pa ang hot pursuit operation dito sa encounter site. Pabor naman ang mga taga Sitio Florete, Barangay Carabalan, siyudad sa Himamaylan sa proposal nga pabutangan sa isa ka military detachment ang ilang lugar agud mapaganhaga ng insurgency. Suno kay Giselle Abrenica, Sitio Chairman sa Sitio Florete, pabor ini nga pabutangan sa detachment sa militar ang ilang sitio. Ginapanawagan man sini ni Abrenica sa militar kag rebelde nga grupo nga kon mahimo unta to nang inaway bangod sila nga residente apektado lakip na ang ila pa lang nga buhian. Dugang pa diri ni Abrenica kon lantawon ang kaimtangan sa subong tuman kahadlo kag kabalaka ang ila na batsyagan. Mayara pa sulok kay Abrenica sa managakabilin sa ilang lugar nga mga residente bangod wala na ginapanugutan sa militar nga makagwa ang mga ini. Sa ibang paraton nga balita lokal, temporaryo ang ginpauntat ang pahamtang sang akong pahampang sang football para sa mga kabataan matapos ang mawaskog nga kilat nga nag-igo sa puno sa kilid sang football field dira sa may Manuel Y. Torres Memorial Sports Center mga alas 2:30 ang tagna kahapon sang hapon sa siyudad sang Bago. Suno kay Police Master Sergeant Erwin Hamandre, samtang ginapatigayon ang pahamtang, nagpangilat sa mawaskog ug naigo ang puno sa akasya kag nagkalahulog ang laya nga mga sanga sang kahoy. Dunga man ni Hamandre sa mga insidente, maswerte nga wala sang naigo nga mga tumalanaw. Ginklaro man ni Hamandre nga wala naigo sang kilat ang referee nga si Charlie Panes, 24 anyos sang barangay Lagasan, kundi ini ang nakabatsyag sang muscle cramps bangod sa kakapoy kagakulba sa natabo ang pagpangilat. Gilay naman ang indala sa Bago City Hospital si Panes, kagyara na karon sa estable nga kondisyon. Nag-isang mga personnel sa PDEA 6 Seaport Interdiction Unit, Coast Guard Bacolod K9 Unit, kag Philippine Port Police pagpatigayon sang profiling sa mga pasahero sa Banago kag Bradco Port, kadungan sa lapit nga highlights ng selebrasyon sa Mascara Festival sa syudad sang Bacolod. Suno kay PDEA Seaport Interdiction Unit Head Agent Dalisay, sa bulig sang Coast Guard K9 Unit, istrikto nga ginabantayan kag ginausisa ang mga bagahe sang mga pasahero kag mga essential goods sa matap na ang posible pagsulod sa illegal nga droga. Dugang pa ni Dalisay, nag-upod man sa ila si retired Police Colonel Primitivo Tabohara Jr. sa pagpatigayon sa Seaborne Patrol kag coastline interdiction sa mga coastal areas sa syudad kag ang paglantaw sa mga fishing vessel kag cruise nga may potential bilang drug carrier.
Action Radio Philippines Standard Time, 10 minutos sa nagaligid sa tak na ang alas 6. 990 kilos ang shabu na kumpiskar sa bypass operation dito sa Tondo, Manila. Samtang hashtag Free Layla Now nagtrending sa Twitter kasunod sa tuyo pag-hostage sa 3 kamapreso sa anay senadora. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sige, sakay Athea Kim Riman, morning dira sa imo ating kag happy birthday Galaxon Doors sa bata bala ni Kwan ni anak ni Marico Teresa Linahakayaw. Oy, birthday niya today. Yeah, Happy birthday. Way pagani malawag ang ngalan. Sino bala? Ginunahan muna. Si John Vincent. Happy birthday, John Vincent. John Vincent Kayaw. Kayaw. Amo ni sa siguro ang kuan bata niyang seaman. I think. No, namit ko ni siya sang pagkasal. Daw mo lang seaman ni Marico Tiray kag ni Parico Gilbert mo. So, balo ka nagmaninoy man to si paring Gilbert mo. Maninoy kami to. Happy birthday, Landa. Happy birthday to John Vincent Kayaw, no? Kay Elvira Hilogo, good morning man. Sige, Aksandars. Si Pres Dennis, ara daw. Ara si Dennis. Good morning sa imo, Dance. Dala sa may San Enrique. Si Ma'am Vanessa Mayo, gliara man Aksandars. So, ginpadala niya na ko di sang, sang performance ni Dr. Matt Mayo. Ay, wow. So, lang taon tani karon na. Sige. Rochelle Polencio Susana, good morning. Miss Homa Lomena, good morning man. Si Billy Albay, good morning. Kay John Arlos, good morning sa imo. Leda Bagyos Atanasio,
Mayong aga, monitoring live from La Trinidad, Benguet. Pwerte katugnaw. Please greet ko si Nanay Wela kag Tatay Rudy Bagyos sa barangay Kamalobalo, Hinigaran. Monitor gid nada sila kuno. Salamat gid kag ano nanda, may nanda nga pagkaon sa strawberry sa may ano. Mr. Sa may Beer. La Trinidad, Benguet. Dapat Arada mga strawberry, strawberry, mga utan, of course. Sa Baguio namin mo, di man? Binggit, araman? Uy, meron is pang Benguet ya. sige, Mga lettuce dira, sana all. Kaya Ma'am Van, good afternoon dra sa imo sa may Rochester, Minnesota. Ginread niya ang Butchikik lyrics. Ay, kala. Nakiyan, tabi ka ron. Sige, Juvie Monares, good morning man. Si Juancho Alvior, good morning man sa imo. Lelaine Grace Ibarra, watching. Yes, Good morning sa imo, classmate. Si, Dabad, amo ni sang kuan, maid of honor. ay, wow. Sang kasal. Bongga. Maid of honor. Julian Verde, watching man. Si Selmarie Soletano, Bustamante Guzon, Emily. Si Melanie Masconiana, good morning. Araman si, si Miss Lalaine Grace Ibarra. Si Stella Maricelis, morning man dira si Mustel sa Bago City, no? Si Lalaine Grace Ibarra, purti nitong iyang performance. Eh, syempre, gid lang kay Maid of Honor. Maid of Dapat honor. pamatudaan niya ginang pagka Maid of Honor. Matudaan niya ginang pagka Maid of Honor niya nga. Correct. Perting iyang kuan nga gaglow to siya mo. Gaglow gid siya. Nga kasi gabayo yaw. Gaglow siya. Hindi siya siya gid siya gaglow. gid mismo Hindi ang gasiga. bayo ya. Gaglow siya mo. Ting bayo pang dan red. Ay, Red. a very sila ganing red butterfly ganing so ano na ganing nga movie nga palabas ganing man. Si Lorna Tolentino bla si red butterfly na nang iya. Si Lorna. Ano na ganing alipat ko. Daso na. Sila na. Si Roderick Propiciado ne Sobiate watching. Good morning. Kaga good morning man kay Inday Joy. Watching man si Inday Joy. Inday Ara Joy. si Jocelyn Arisivita. Hola. Wala. Good morning lang. Si Tita Hana Gatcho Peruelo. Good morning, Tita Han. Morning sa inyo dira sa barangay Sagasa, no? Di ba? Stella Maricelis. Good morning. Ronnie Revilio. Jolene Celedonio. Good morning, man. Si Herald Niguray. Herald ginsuli yung ngalan niya. Valenzuela watching man. Good morning. Teresita Mirasol, si Grace Estoya Diquilio. Good morning man. Si Samuel Crane. Good morning man da sa imo. Yes, Okay? oo. Kag sa kay Quandera, kay Virgili Gaspi Coloso, good morning man. Si kumpare ko bala kagawad Eddie Bailon, morning sa inyo, ano? Siya mo sila ni Marites. Duwa gini sila mo? Duwagin sila yan. Maninoy si kagawad Eddie, maninay man si Marites. Ay, Partner man sila. Pagsulod nila, saot man sila eh. mayo kay ka Sininganaw niya, hindi ta di maguba ang ato na di nga kuan, nga imahin. Singko hindi hilang bala, silingko kita-kita na di silingko. Na. Nya sa tani kuno nya siya tani kuno ma-recite man, nya ma-recite lang ko bala tani. Kasabat. Si Ma'am Luing ya, ato or Wala ni si Ma'am Luing ya. Hindi na saya namon ka batch. Mga batch lang to mo, batch 81 kag batch 80 to. Sige. Morning dira sa batch 80 ha. Si Ma'am Luing ara. Good morning Ma'am Luing. Araman si Inday Blaza. Good morning. Wala kasi Ma'am Luing, salain ko naman ni saya nga grupo mo. Lain naman siya grupo. Sa Kada mo KB dansi ni- mo grupo ya. KBFF ni mo. Kabataang barangay, Friends Forever ni mo. Wow. Stop. Standby na sa mga balita national.
Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:23 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nakumpiskar sa Philippine National Police ang 990 ka kilo sang shabu, valor 6.7 bilyones pesos sa buy-bust operation ng patigang sa Tondo, Manila, Sabado sang hapon. Suno kay Interior Secretary Ben-Hur Abalos Jr., ining pinakadako nga recovery umpisa Enero sining tuig, kag pinakadako nga na-recover sa isa lang kooperasyon sa kasaysayan sa Pilipinas. Ang nakuhaan sa illegal nga droga mo si Nelly Saligumba Atadero, 50 anyos. Sunod kay PNP Drug Enforcement Group Director Narciso Domingo, matapos nadakpan si Atadero, nadakpan man si Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr., miyembro sang PNP Drug Enforcement Group kay nakuhaan sang 2 ka kilo sang shabu nga nagabalor sang 13.6 milyones pesos. Ginpahayag naman ni PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. sa iya na ginpahayag nga wala sila labot kung sino ang nadakpan kag sino ang involvado. Bangor importante, madakpan nila mga dalagko nga persona sa likod sang baligyan sa droga. Isa pa ka suspetsado nadakpan ang igilala kay Juden Francisco. Trending naman sa Twitter ang hashtag #FreeLeilaNow sa liwat nga panawagan sa pila ka mga pumuluyo nga i-release o kung pagwaon na si Anay Senadora Leila de Lima kasunod nga ginhimo ini nga hostage sang kaangay man nga preso sa Philippine National Police Custodial Center sa Camp Crame, syudad sang Quezon. Sa tweet sa Human Rights Watch Philippines, ilagin butang nga si de Lima ang madugay na nga hostage sang gobyerno sang Pilipinas kay naglambot na ini sa 5 ka tuig bangod sa iya human rights advocacy. Gin panawagan man ni Anay Vice President Lenny Robredo sa publiko nga pangamuyuan si de Lima para sa iyang recovery subong man sa pulis nga nasamaran sa insidente. Ginapaimbestigahan naman ni Anay Senator Francis Pangilinan ang maid-id nga investigasyon sa nagluntad nga insidente. Nagupod man sa panawagan sa nga pag-release kay de Lima ang Mosanday Senator Risa Hontiveros, Coco Pimentel, RJ Nagit sa Akbayan kag Sibayan Secretary General Renato Reyes. Natala na pirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. karon nga adlaw Oktubre 10 ang SIM Registration Act. Sunod kay Cheloy Garafil, Officer in Charge ng Office of the Press Secretary, ang pagpirma ang patigayunon sa Ceremonial Hall sa Malacanang kag tambungan sa pila ka mga mamalidha sa mapangunan ni House Speaker Martin Romualdez. Ang SIM Registration Act ang pinakaunang alay nga mapirmahan ni PBBM. Duwa pa ni Garafil, tuyo sang SIM Card Registration Act agud ma-promote accountability sa paggamit sang SIM cards kag mabuligan ang mga law enforcers nga malagas ka makilala ang mga nagahimo sang krimen paagi sa ilang nga cellphones. Sa idalom sang layi, tanan nga public telecommunications entities o kon direct sellers ang dapat mag-require sa nagabakal sang SIM card nga magpresentar sang valid identification document nga may upod nga picture. Dugang pa ang tanan nga impormasyon sa SIM card registration ang confidential. Nagapakigangot na ang Pilipinas sa iban nga pungsod agud masolusyonan ang text message scam. Suno kay Department of Information and Communications Technology o kon DICT Secretary Ivan John Uy, ang Pilipinas ang nagapakigangot na sa iban nga lugar para mag-issue sang warrant abatok sa maibabado sang smishing schemes apang wala niya iniginhingadlan. Dugang pa padayon ang ginapatigayon nga investigasyon sa mga law enforcement agencies para sa madasig nga mga warrants. Madumduman ginpahayag sa mga telco nga sadtong Hunyo minilyon ka mga smishing messages ang ilang na-block. Palayag pa ni Uy, ang mga cyber criminals ang nagapamintaha sa mga biktima pagi sa pagpangayo sang kuwarta. Nagpalambot naman sa pagpagigunong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga biktima sang stampede sa isa ka football match sa Indonesia kag sa pamilya sa mga biktima sang mass killing sa isa ka daycare center sa Thailand. Ginpahayag sa Presidente nga ginapangamuyo sa mga Pilipino ang marasig nga pag-recover sa mga nakaluwas kag kalinong sa mga nagkalamatay. Sa dong Huwebes sa alas 12:30 ang sang hapon oras diri sa Pilipinas, isa ka anay Thai police ang nagpatay sa hindi magnubo sa 38 ka mga tao kalakip ng 24 ka mga bata gamit ang isa ka kutsilyo kag pangluthang ang isa ka child care center sa distrito sang Naklang sa probinsya sang Nong Bua Lampu. Ang suspect ang inpahalin sa trabaho sa tong Hunyo bangod sa paggamit sa illegal nga droga kag nagtiro man sa kagulingon matapos ginpatay ang asawa kag bata sa ila sini nga palay. Napangiangot ng Philippine Embassy sa Bangkok sa mga otoridad kag Royal Thai Police para usisaon kung may Pilipino nga naumed. Samtang hindi magnubo sa 125 ang nagkalamatay naman samtang 180 naman ang pilason sa Kanjuruhan Stadium sa Malang District sa East Java sa probinsya sang Indonesia sa Oktubre 1 matapos atake sa football field ang mga nakasuporta sa napierdeng Arena Football Club.
Trump. Nagaboy ang tear gas ang mga security para ipalaptahon ng mga tao apang nagresulta ini sa stampede. Naglabot sa 134 milyones pesos nga balor sang medical kag burial assistance ana panagtag ni Vice Presidente Sara Duterte sa yauna nga isa ka gatos kadlaw nga pagpangalagad. Yara sa 13,315 ka mga recipients sa nakabaton sang bulig gikan sa 7 ka Vice President Satellite Office kag OVP Main Office. Nibaloan nga ang OVP Medical kag Burial Assistance para sa indigent Filipinos ang may partnership sa Department of Health para sa medical assistance to indigent patients program. Sakop sini ang 31 mga public hospitals sa nakailaing nga bahin sang pungsod. Yara sa 20,000 pesos ang pinakadako nga balor nga nabaton sang kada nagapangayo sang bulig sa OVP. Mahimo na pagapatungan sang penalidad ang sinuman nga involvado sa hoax o kidnapping o kon kidnap me nga kalabanan biktima sa nasambit nga peke nga kidnapping ang kagulingon nila nga pamilya. Ini kung mapabakod na bilang layi ang House Bill 539 ni Santa Rosa City Representative Dan Fernandez nga nagatuyo nga himuon nga krimen ang sa likod kung ma-involver sa kidnap me. Suno kay Fernandez, gintuso niya nasambit nga hagna sa tunga sa mga insidente sa hoax kidnapping nga ginainto lang ang nakagulingon nga pamilya nga maghatag sang ransom. Kalakip dire man pierde sa crime gambling o kung sa online gambling, nakadiskalko sang kwarta, nawili sa mabisyo kag nalulong sa barkada kay iban pa. Base sa records ang PNP Anti-Kidnapping Group, mga 35 na kaso sang hoax sa tunga lamang sang tuig 2017 ug 2019, samtang iban ang wala pa gina-report sang mga otoridad. Nagtanyag si House Speaker Martin Romualdez ang 5 milyones pesos nga reward money sa kung sino man makahatag sa lehitimong impormasyon angot sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Sa statement, ginpahayag ni Romualdez nga ang kwarta ang gikan sa kontribusyon sa pila ka mga House Representatives. Madumduman ginpatay si Lapid sa gabi sa Oktubre 3 sa barangay Talon 2, Las Piñas matapos ang programa nga Percy Lapid Fire. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Happy birthday lang liwat kay John Vincent Cayaw, no? Anak sa akong kumari kay kumpare bla si Gilbert kag si Teray Cayaw. Yes, happy birthday! Kag gina-congratulate ko gali ang akon bala nga friend man. Grupo ni namon nila ni Ma'am Luing. Si Dr. Deborah Natalia Espinosa Singson. Yeah. For sa investiture bala as college president kag college administrator kag first college president sang Bago City College. Congratulations Dr. Deborah Natalia Espinosa Singson. Mga ka-action, standby na sa action report, second portion. Upod ka-action, Fred Salanga. Balikay naman kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension.